Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Napulo ka mga nagapanguna nga balita sa isa sang Negros ang amon igadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube kag sa KK Channel 11. Kag mabatian naman kami sa radio station nga FM Bacolod 91.1. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Pagkawat sa Marsolo painting ginaplanuhan na nga daan, isa sa mga suspect na kilala na sang PNP. Congressman Greg Gasataya ginatugyan ang desisyon sa partido para sa plano 5 elections. Pagpasira sa Manukan Country ginpaisol sa Hulyo 22. Soldado patay matapos makabunggong iya motorsiklo sa bus. Bailes de Luces ng La Castellana nangin Grand Champion sa W Copa. Initanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, masobra sa 4,000 ka toneladas ang sulfur dioxide flux ang na-record sa PHIVOLCS sa Bulkan, Canlaon. Samtang Office of the Civil Defense ang nagpatuman sa pre-disaster assessment in kaso liwat nga maglupok ang bulkan. Ginpamunuan sa Office of the Civil Defense 6 kag 7 ang pre-disaster risk assessment sang Biyernes. May kangtanan sa ginalantaw posible nga liwata paglupok sa bulkan Canlaon. Mismo si OCD 6 Director kag Regional Disaster Risk Reduction Management Council 6 Chairman Raul Fernandez ang nagpamuno sa pagsinapol sandig sa post sang OCD Western Visayas. Upod man diri ang mga alkalde sa apektado nga mga LGU katapos ang PDRRMO kag mga LDRRMO. Hindi lamang ang estado sa bulkan Canlaon ang gintalakay kundi pati man ang pagpasiguro sang contingency plans kag ang mga tikang sa pagpasiguro sang kahandaan kag kaluwasan sa mga apektado nga komunidad. Ang PHIVOLCS ang naghatag man sang potential scenario en kaso nga liwat maglupok ang bulkan. Nalakip sa highlight ang coordinated efforts sa evacuation procedures, resource allocation kag communication strategies. Suno kay Fernandez, ang labing tinutuyo amo nga ma-safeguard ang mga komunidad. Ginapanawagan niya man ang publiko nga magpabili nga updated sa sitwasyon kag dapat magsunod sa direktiba sang otoridad. Sa July 8 nga PHIVOLCS update, 5 ka volcanic quakes ang na-record sa Bulkan, Canlaon. Padayon man ang ground deformation. Bangod nga nagapabilin nga mataas ang sulfur dioxide flux, gina-recommend ang mandatory nga paggamit sa face mask sa mga apektado nga LGU. Yara sa 4,279 tons sa nga sulfur dioxide flux sa July 7 nga record sang PHIVOLCS. Sa number 9, nagdangat na sa 15 ka mga banwa kag syudad sa probinsya ang apektado sa pagpang-atake sang army worms. Sa July 5 nga report sang Office of the Provincial Agriculturist kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, 923.5 hectares na sang talamnan, mayorya dari mga maisa nang ginatake sang fall army worms sa banwa sang Moises Padilla, Himamaylan City, Banwa sang Isabela, Kabangkalan City, Kawayan, Binalbagan, Candoni, Hinubaan, La Castellana, Murcia, Bago City, Ilog, Escalante City, kag Silay City, pati na sa Sagay City. 1,429 naman ka mga mangunguma ang apektado. Suno kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, may nagabot ng 50 liters ng insecticide gikan sa Regional Office sang Crop Protection Center nga sarang mga cover sang 100 ka hektarya. Nagpanugyan siya nga gamiton ini sa nagapadayon nga spraying. Samtang ginsiling naman ni 5th District Congressman Dino Yulo nga sandig sa mga nag-abot nga eksperto gikan sa University of the Philippines, duha ka pamaagi sa pagtap na sini ang ginduso. Unang, chemical spraying, kung sa diin may gina-recommend nga size ang chemical base sa active ingredients sini. Kag kung makontrol na, sarang naman makapatuman sa biocontrol kung sa diin may mga natural predators ang fall army worms nga pwede magamit kontra sa ila. Dugang pa ni Yulo nga may nagakaigo pagid nga spray sa mga apektado nga pananom, tigaylo sang traditional nga spraying bangod sang characteristic sang army worms. From the Regional Crop Protection Center, 50 liters of insecticides. So I think this week we will continue the spraying. Of course, we also have a 3 million budget for additional insecticides for future spraying.
So that's the latest now, that the 50 liters, which is I think good for 100 hectares. We received this just last Friday, so I've instructed them to go ahead and do the spraying this week. Sa number 8, ginalauman nga sa sininga bulan sang Hulyo, tigayon ma-release ang 2,000 pesos nga financial assistance sa mga mangmuma nga apektado sang El Nino phenomenon. Suno kay Provincial Social Welfare and Development Officer Chiqui Gonzalez, 10 milyones pesos ang pondo sa probinsya nga ginpain para sa mga mangungumang apektado sa El Nino phenomenon. 5 million pesos direng iga-release sa idalom sa PSWD kag 5 million naman ang iga-release sa idalom sa Office of the Provincial Agriculturist. Ang proseso suno kay Gonzales, ang tuman kami id rason nga hindi dali-dali nga ma-release pero nagalaom sila nga sa sininga bulan na sang Hulyo matigay ng releasing sa mga manguma nga apektado sang tuman nga epekto sang tig-ilinit sang mag-igo sadto ang El Nino phenomenon. Upod sa financial assistance ang iga-release man nga mga food packs. Sa processing naton medyo madasig na gid man lang kay since nga may previous kita ba lang experience with the ESF naton nga mga assistance. So far ang LGU naton kabalo naman sa mga legal nga documents. But then amo lang gid na medyo may kabudlayan di kita sa processing. So kay do kadamo nga mga office ang involved, not only daw social welfare, the agriculture, but then may ara kita nga mga disaster risk management office na involved man no as to processing naton kay especially halin sa barangay. Sa number 7, Councilor Thady Saison handa nga magpatuman sa investigasyon sa reklamo sa mga mangunguma kag mananagat angot sa wala pagbaton sang ayuda gikan sa PAF. Nakahanda si Councilor Jude Tadeo Saison nga idusong pagpangusisa kung mayara sang katapos ang Farmer kag Fisher Folk Organization nga handa manindugan agod ireklamo ang tagtaganay sang ayuda halin sa Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folks. Nagapati si Saison nga maman ang pamuno sang Committee on Agriculture sang Konseho nga dapat ma-review kag ma-validate ang listahan sa mga farmer kag fisher folk agod mapatod ang mga lehitimo nga benepisyaryo sang PAF. Damlag pa, may ginatos ka mga mangunguma kag mananagat nga nagreklamo matapos wala sila makabaton sang tig 10,000 pesos nga ayuda sang ginpangunahan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang pagpanagtag sang ayuda sa Bacolod kag Negros Occidental. Ginsiling ni City Agriculturist Maricar Quero nga kalabanan sa kapin 600 ka mga tagreklamo ang na-disqualify bangod iban sa ila nagbato na sang ayuda halin sa national government kag katapo sang 4-piece. Dugang niya nga mismo mga farmer kag fisher folk organization ag nag-submit sang validated list sa mga benepisyaryo sang PAF. Ako niya opisina, we will just wait for the formal complaint nga isubmit nila sa amon. No? Anong gusto ko matabo? Isulat nila kung ano ilang complaint. Sino ang ilang complaint. No? Kaya para mabalaan ka and once and for all, matinlo ang listing. No? As much as possible, we will review the list sang recipient, kala taon tagid nga kung tuod gid man bala nga gid sila no, dapat gid sila ratadan. Sa number 6, pulis patay matapos nga mabunggo sa steel signage sa dalan sa Banwa sang Hinigaran. Patay si Police Staff Sergeant Steven Donasco, 32 anyos, ang Hinigaran PNP matapos mabunggo ang iyang motorsiklo sa signage sa ginakayo nga dalan sa Sitio Linao, Barangay Bato, Hinigaran, Domingo sang gabi. Suno kay Police Major Clifford Batadhay, ang hepe sang Hinigaran PNP, gikan sa surveillance operation ng biktima kaupo ng duha pagid ka mga pulis. Posible suno sa pulis nga wala niya matalupangdan nga may ginakayo nga dalan sa area kag posible man nga bangod na silawan siya sa suga sang salakyan nga ila na sugata. Ang biktima na bunggo sa steel signage sang dalan kag naglabog. Gilayo naman siya nga gindala sa Hinigaran Medical Clinic apang gindeklarar ini nga dead on arrival.
Sa number 5, soldado patay matapos makabunggo ang iya siningang motorsiklo sa bus. Patay si Private First Class John Leo Saldua, 33 anyos, sang Purok Riverside Barangay Napoles, Bago City, kag katapo sang 15th Infantry Battalion sang Philippine Army. Matapos nga nakabunggo sa Ceres bus ang iya sining motorsiklo sa crossing ambush Barangay Manalad sa Banwa sang Ilog sang Sabado. Ang driver sang bus ginkilala kay Ryan Miraviles. Sa investigasyon sang Ilog PNP, naglapaw siya nga lane ng Army kag nagrikta bunggo sa Ceres bus nga nagasugata. Bangod sang impact, nalampos si Saldua sa windshield sang bus. Dugang pa sang kapulisan, malubang asamad sa ulo ang naangko ni Saldua kag nautod pang nawalan niya nga tiil. Gindala siya sa Lorenzo D. Zaico Hospital sa Kabangkalan apang gindeklarar nga dead on arrival. Voluntaryo naman nga nagsungka sa kapulisan ang bus driver. Sa number 4, 8 ka mga modernized nga jeep nga ginaligar, ginkarnap ang ginto sang bitaw. Magluwas nga naisyuhan sang citation ticket tugas ang illegal parking na talupangdan sang katapos ng Bacolod Traffic Authority Office nga wala sang city sticker ang 8 tanan ka mga modernized jeepney nga nagabiyahe punta Taytay Central Market. Rason nga ini ang ilagin pang tow kagin pang impound. Sang Sabado ginclaim kaginkuha na sa mga operators ng Choret Corporation ang 8 ka mga bus nga ilagin alegar kabahin sang 44 ka mga units nga ginkarnap. Ginpahayag ni Attorney Elnora Orola Abaygar, abogado ng korporasyon, nga wala na isyuhan sa mga permits ang mga modernized jeepney bangod sa kapaslawan sang nagdumala sang ila Punta Taytay Central Market nga ruta. Ang korporasyon ang nagpasaka na sang 38 counts of carnapping bato kay Philip Burata nga amo ang nagdumala sang mga buses. Ang korporasyon na natalana magpasaka sang kaso nga qualified theft batok sa iya, bangod hasta karon wala niya ma-remit ang masobra 20 milyones pesos nga kita sang korporasyon. Si Burata ang hindi mag-contact sa iya sininga cellphone para maghatag sang iya bahin. Damnag pa siyang nagreklamo na sa Kongreso agud mausisa ang iya ginakabig irregularidad sa pagpatuman sang jeepney modernization program. But the corporation already decided to take over operations of this modernized jeepney, considering that the corporation is the registered owner of this public convenience. No? Okay. I-process ani namon ang city permit, ang sticker. No? Hindi na nato papabiyahion ang aton nga 8 units. Okay. Ma-process kami anay para nga in order ang tanan naton nga documents. Sa number 3, wala na tigayon ng compromise agreement sa tungas ng Bacolod LGU kag mga tenants. Pero closure sang Manukan Country ginpaisol sa Hulyo 22. Magalawig pa sa Hulyo 22 ang pagnegosyo sa mga tenants sa Manukan Country sa Bacolod matapos gintugutan sa Bacolod LGU ang 2 ka semana nga extension. Iniagod makamat-amat ni Salasaylo sa temporary facility nga natukod sa SM Prime Holdings Incorporated sa parking area sang mall. Pero ginsiling ni City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. wala na sang compromise agreement nga ipatuman sa tungas ng syudad kag mga tenants. Dugang ni Ting, halos ang tanan nga nangin demand sa mga tenants ang napatuman na sang LGU halin sa pagtalana sang Father Ferrero Street para mangin extension sang ilang baligyan hasta na sa paghatag sila sang prioridad kag subsidized rental fee sa tion nga matapos ng construction sang bag-o nga Manukan. Ginadiho naman sang syudad ang pagpatukod sang dugang nga Manukan nga sarang nila sa iluhan kung hindi sila luyag magnegosyo sa reclamation area. Amo pa lang ko sa business permit kung matagaan na sila temporary business permit. Kaya dapat ma-comply sila sa regulation man sa building code mo. Ang SM actually ma-comply man. Kaya mo lang one requirement ng SM na magsaylo sila. Ready ng facilities ng SM ka-comply man sa tanan yung mga regulations? Actually, amo pa ng meetingan man namong kung by 20 kumplito na ma-turnover man sa SM. Kahit actually subong ang kung mag-extend man gate, it will be depending na lang sa facilities ng SM kung maka-comply sila. Sa number 2, Bacolod Congressman Greg Gasataya ang nagapangayo sang suporta para makapadayon
sang iya nga serbisyo sa pumuluyo sa ginpatigay nga State of the District Address. Plano para sa politika sa 2025, iya na ginatugyan sa desisyon sang partido. May report si Nico Delfin. Ang dedikasyon sa pagpangalagad sa inyo mga kadayon. Mga utod, sumunga hapon, continue to watch me work. Salamat din! Ining nangin mensahe ni Congressman Greg Gasataya sa mga nabuligan pinaagi siya na duso nga mga proyekto kag programa nga ginpatpat siya sini nga State of the District Address sa USLS Coliseum sang Domingo. Kabahin sa malapit 6,000 ka mga nagtambong siya nga soda ang mga scholars, mga atleta kag mga anay pasyente nga nabuligan pinaagi sa napasanyog nga programa sa edukasyon, ikaayong lawas kag sports programs. Wala kami kapili kung sino ang buligan. Nagpunto ka man kag Greg Gasataya o wala, nagkontrata man sa ako, nagupod man ang among buligya, wala na nagalantaw kolor. Sa idalom sang termino ni Congressman Gasataya, natigay ng pagpatukod sa Bacolod City General Hospital kag dugang hospital beds sa Regional Hospital. Ginpabugal sang kongresista ang napasar nga layi para sa libre nga pag-eskwela sa mga estudyante sa mga state universities kag colleges sa pungsod. Dugang diri ang masobra 20,000 ka mga scholarship programs sa syudad halin sang 2016. Diri sa aton sa syudad sa Bacolod kag lapit ka mga banwa kag syudad, we have Carlos Hilado, we have TUP, we have Bacolod City College, La Carlota City College, Bago City College, nga wala na nagabayad tuition kag miscellaneous fees ang aton sini nga mga estudyante. Pinaagi sa Department of Public Works and Highways, natigayon ang construction sa Bacolod Negros Occidental Economic Highway nga nagakonect sang Barangay Sumag hasta sa Bacolod Silay Access Road sa Talisay City. Nalakip dring pagkaayo sang 14 ka mga taytay, 767 ka mga school classrooms, 14 ka mga health centers, 21 ka mga barangay halls, bag-o nga mga barangay markets kag mga multipurpose centers. Malapit naman matapos ang ginakaayo nga diversion channel sa reclamation area nga ginapaabot magahatag solusyon sa problema sang syudad sa baha kada tig-ululan. With the opening of these new roads, definitely this will open also new growth areas for Bacolod City, and that is why I filed a bill establishing the Bacolod Special Economic Zone in the city of Bacolod. Sa iyang nga soda na ngayos ang suporta si Gasataya nga nagpasalig sa iya padayon nga pagpalabot sang serbisyong may puso sa Bacolod. Pero hindi pa mapatod kung anong iya mangin opsyon sa natalana nga 2025 elections. Insiling ni Gasataya nga ang partido na ang magadesisyon sa ilang mangin plano sa politika. Nalakip dring posible pag-switch nila sang posisyon ni Mayor Albi Benitez. Wala man naregluhan ay wala man agreement. But there's istorya, may mga open man kami ever since the mayor of the story. By now, we had an interview with Councilor Talisay. Kakamba niya, wala pa man dito committee sa team assembly. Wala man. Wala as ang kapangkabilugan, wala man. Wala pa man so far sa any meeting for politics. For the remaining in case magano, in case maglaban sa mayor, will there be a kiss and make up or similar dia as your as a case? Actually, I haven't made any decision kung ano ang akong plano for the elections. But eventually, with all the possible options there, I will have to decide in due time. Ang soda sang kongresista ang gintambungan sa mga lokal nga opisyales sang syudad. Katapos ang business sector, opisyales sang DPWH giban pa nga mga government agencies, mga department heads kag barangay officials. Nico Delfin para sa DigiCast Negros. Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros subong adlaw. Bangod sa mga CCTV footages, mayara na karon sang lead ang PNP, may angot sa pagpangawat sang Amorsolo painting sa Hoffenania Museum sa Silay City. Duha ka mga sospek ang ginakabig kabahin sa isa ka sindikato. Mayara sang 25,000 pesos nga reward nga gintanyag si Mayor Jolette Gallego para sa pagkatikma sang duha ka mga sospek. May report sa Romeo Sobado.
Miyerkules ang aga, Hulyo 3, sa may nag-tour ng babae kag lalaki sa Ofelenia Museum sa 5 ni Noviembre Street sa Silay City. Istorya ni Rene Ofelenia ang nagapabilin nga katapos ang pamilya Ofelenia nga nagapuyo sa compound, natabuan nga masako sa mga adlaw kag isa naka-tour guide ang naka-duty. May isa ka babae kag isa ka lalaki nga nag-tour sa ilang museum kag pagkatapos ang tour nagpa-picture na sila samtang ang tour guide masako naman sa pagpreparar para sa next batch sa mag-tour. Si Rene may ginaistorya man nga bago abot nga bisita. Suspetsyo niya gintun-an ang daan sa mga suspect ang museum pati na ang schedule. So we suspected na nakakadto na several times kag gintan-aw niyang painting das ang gintan-aw niyang kinagahinabo inside. Oo. Collection tanan na di sa sulod sang balay, collection sang brother ko si Ramon. Si Ramon. They want to convert this house into a museum. So tanan makita niyo collections niya. Oo. That's one of his collections. I mean, one of the pinaka-priceless collection. Everybody knows basta Amor Solo, priceless na siya. So pinakabilog ang Amor Solo? Isa lang. That's the only piece? The only one. Sang pagsaka na sang next batch sa mga bisita kag sang tour guide, nadiskubrihan nga missing na ang 1936 nga Mango Harvesters nga obra maestra sang national artist nga si Fernando Amorsolo. Pagkasaka to sang tour guide na may tour guide sa Dalom, nagsaka sila why ng painting. On that same man nga day? The same day. Pagsaka niyo wala na to? Pagsaka wala na. Usually parts ng tour kag gina-emphasize si the Amorsolo nga piece. Galayon ini nga gid-report sila PNP ang insidente. Sa pag-check sa mga CCTV footage sa sulod sa museum, nadiskubrihan na nga ang isa ka babae kag isa ka lalaki nga nagpakuno-kuno nga mga guests ang nagkawat sini. Ang lalaki may napiod nga bag kag iya ini nga gingamit para sudlan sang painting kag ginpalagyo. Wala may nakadepara sa pagbiya nila sa museum, dala na ang Amorsolo nga painting. Suno sa kay Lieutenant Colonel Mark Anthony Daroca, hepe sang Silay PNP, pinagi sa mga CCTV camera sa palibot sang syudad, nakita ang rota sang duha ka mga suspect kag kung paano ini sila nag-ilis sang bayo samtang nagapalagyo pa Bacolod. Planado na kuno nga daan ang krimen. I assume nga gintun-an gid nila kay ang ilang nga ruta pag exit nila bal-ana nila eh. So ang sequence ang ilang activity bal-ana nila. And una pa lang may bag sila nga dala. So they are prepared nga may kwaon gid. Sindikato, sir? Possible may grupo sila nga puro mga kawatan or theft. Suspetsyo sang PNP, kabahin sang sindikato ang duha. Ang isa sa mga nasugilanon sa duha ka mga suspect ang positibo nga nagkilala sa suspect nga lalaki nga mayara nga daan sa kaso man nga pagpangawat sa Bacolod City. Based sa amon nga interview sa iya and kapila man namon ginbalik, 100% sure gid siya nga amo gito ang sa picture nga ginpakita namon sa iya nga siya gito ang nakuha. Ang upod ya bala nga ang nagsakay sa iya. Kag hindi taga Silay, sir? Hindi taga Silay. Una is may record na sila. Ang ilang record sa Bacolod is hindi man address sa Silay. Ikaduha, based sa testimony sa aton nga witness, Tagalog and Cebuano speaking. Kaina, nagpangayo sang update sa kaso ang konseho sa Silay sa PNP, parte sa sini nga kaso. Artistic history and cultural identity. Whereas the preservation and protection of our cultural heritage are of paramount importance to the community and the nation as a whole. Whereas it is the responsibility of law enforcement and other relevant authorities to ensure the protection and recovery of stolen cultural properties. Hindi pa mapakita sa publiko ang itsura sa mga sospek, samtang hindi pa mapasaka ang kaso batok sa ila. Aminado si Rene nga hindi nanginhugot ang seguridad sa ilang museum, kaya hindi nagpabutang sila sang dugang nga gwardya. Minilyon ka pesos ang balor sa mga painting nga posible ibaligya sa black market, kay napaalinto naman sa tanan nga mga museum kag organisasyon sang art collectors ang natabo nga pagpangawat. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros. Sa Good Vibes, Bailes de Luces ang banwasang La Castellana naging Grand Champion sa W Copa.
2024 Senior Grand Champion sa Dance Group of the World category sa World Championship of Performing Arts ukon W Copa sa Long Beach, California sang Sabado ang Bailes de Luces sang Banwa sang La Castellana. Para sa alkalde sang Banwa, ini ang madugay na nga ginahandom sang Banwa kag ginatagaan na gidman sang katumanan. Para sa iya, ang ini nga kadalagan ang nagapakita lamang nga world-class gidman ang Bailes de Luces. Kag bisan magamay lang nga Banwa ang La Castellana, nahimo sang ilang mga dancers nga mangin kampyon sa pangkalibutanon nga entablado. Ang Bailes de Luces ang nag-compete sa contemporary dance, folk dance kag open category kag nagpangibabaw sa mga representative sang 67 ka mga pungsod. Barbs, isa naman ka bugal no para sa mga negrense, ining kadalagaan niya dala sa mga performers ng Bailes de Luces. Congratulations, Kid. Kagamuyad to mga balita sa Negros Subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kay insakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosano. Ako si Barbara Mijares. Kag ako naman si Nico Delfin. Tugtubwas, mayong hapon.